Ginpatigayon na kahapon ang kick-off ng month-long celebration sa ikas-25 nga piyesta sa Kakahuyan sa probinsya sa Iloilo nga may tema Paghanduraw kag Pagpasanyog. Sumugod kahapon, bukas ang exhibit sa Capitol Lobby sa diin magalawig gini tubtob Setyembre 14 kag magapadayon sa mall sa Setyembre 15 tubtob 30. Sa Setyembre 15 pagahiwaton ang pag-unveil sa native tree markers kag ang signing sang Memorandum of Understanding kag agreement. Samtang sa Setyembre 22 pagahiwaton naman ang Tanum Iloilo towards the Forest Province Stakeholders Summit. Sa Setyembre 26 himuon ang province-wide tree planting event nga one-time big-time tanum Iloilo kag may iban pagid nga mga masunod nga aktibidad. Sa interview sa Bombo Radio kay Raul Lorilia, DNR 6 OIC-Regional Executive Director, ginpahayag nga ang piyesta sa Kakahuyan tuigan nga selebrasyon nga ginapatigayon sa Iloilo Provincial Government nga may katayuan nga maghatag importansya sa pagtipig kag pagpreserbar sa mga kakahuyan. Amon nga role diri sa pista sa Kakahuyan tungod nga ang DNR is supporting gid sa programa ni Gobernador para mapadamo naton ang kakahuyan naton sa probinsya sa Iloilo. Kay by tree growing, hindi lang ni tree planting, tree growing kay may nurturing nga component kag assuring the percent survival gid sa gintanom naton para nga magdamo ang aton nga trees kag makapurma kita sang forest. Nabalikan ang pahayag ni Director Raul Lorilia.